Mayong hapon, yari ang mga nagapanguna nga balita. Tatlo ka empleyado sa Iloilo City Hall mapalaron nga napilian para sa libreng housing unit sang SMDC kag Iloilo City Government. Ginpangunahan ni Mayor Jerry Treñas ang paraffol sang libreng housing unit para sa mga empleyado sang Iloilo City Hall. Ini ang kabahin sang low-rise condominium building ang proyekto sang SMDC kag ginainaugurohan sang nagligad nga tuig sa Barangay San Isidro, Haro. Mayara ini sang 120 units nga may kadakoon sang tag 30 square meters. Suno sa alkalde para manginhayag kag patas ang pagpili sa mga benepisyaryo, ginparaffol ang tatlo ka units kadungan sang ginpatigayon nga flag raising ceremony Lunes sang aga. Sa 28 nga unang nga batch, mapalaron nga nagabutan sa Cecilia de la Cruz kag Ramona Chavez ang PSTMO kag Mary Jean Porras ang City Treasurer's Office. Magabulig ang Iloilo City Urban Poor sa pagproseso sa mga papeles para mapadali ini kag mangin legal. Maayo na ang dalan, may tubig, kuryente kag malapit sa Taytay, lapu sa CPU ang lokasyon sang housing project. Tinutuyo sang libre nga pabalay, mahatagan sang maayo nga oportunidad ang mga Ilonggo ilabi na ang mga pigado nga makaistar sa hilway nga lugar. Para kay Mayor Treñas, ini ang resulta sang iya madugay nga pagpaninguha para sa housing project sa mga City Hall employees. Magluwas diri, may 4 pa ka mga low-rise condominium unit ang Iloilo City Government. May ara pa sang 6 ka building ang National Housing Authority sa bulig naman ni Congresswoman Jamjam Baronda. Sa masunod nga Lunes, 3 pagid ka mga City Hall employees ang mapalaron nga magadaog sa raffle nga iya patigayon. Ang duga nga detalye bantayan karon alas 6 gabi sa Level Up Patrol. Ini si Michelangelo Sarate.